O, bilib mga street educators, ginpakibahin ng ilang passion nga magtudlo sa mga street children sa Bacolod City. Yari nga itong gintutukan. Sa kilid sa Bay Center nga subong ginapahamtangan sa Bacolod Respiratory Outpatient Center, nagabaka-baka tuon ang ini nga mga kabataan. Bawod wala mga desk o kung bangko kaangay sa mga classroom, kanya-kanya sila diskarte sang dalat ulan. Sila mga street children sa idalom sang programa sa Department of Social Services and Development kaya ginatutukan sang street educators. Mayroon mga sobra 40 ka mga nagaliho-liho ang kabataan. Ang kabahin sang programa nga ginsugdan sang tinalikdan nga tuig. Sang pag-start na mo July last year, dira daw naka-adapt sila bala nga makabalo na sila even mga letters. Ang out-of-school youth nga si alias Ronnie, 12 anyos, ginpatpat kung paano ini nakalabot sa Bacolod gikan sa Southern Negros Occidental. Nasuyap si Papa sa una, bisyo siya sayop. Kaya muna, gimbili niya ako kay Papa. Nagdako na ko. Ang ini naman ng mga pamatanon nga masami nagapanglimo sa downtown kag nagatulog sa plaza, kinpakigbahin ang ilang mga handom, butang apisar wala nag-eskwela. Matutom sa gihapon sa ilang pinatsahi nga classroom setup. Magpulis. Magpulis ka? Nga gusto mo magpulisaw? Doktor Nami, pulis. Nga gusto mo magpulisaw? Abogado, kanadalon. Talulupang doon niya kulang sa mga gamit kag educational materials, hygiene kits, mga bangko ug desk, pati man permanente nga classroom ang kabataan. Panawagan sa mga street educators, tabangan man sila nga mahatagan dignidad ang mga minor nga luyag magtuon. Sa mga luyag magbulig, bukas ang DSSD sa mga donasyon. Ang ini nga pamaagi ang tikang agon mapaiway sa malaing nga bisyo ang mga kabataan. Kang ipahangop sa ila ang importansya sa edukasyon sa tunga sang kapigaduhon. Obed Casilio, Adrian Priatos, One Western Visayas.